ginpakalmalaot ni Vice President Sara Duterte ang sitwasyon sang Philippine journalism nga suno pa sa iya wala nagalabot o kung wala nagalabot sa international standard. Ginakusaran sini ang pila ka local media nga suno pa sa iya nga ginauna pa ang kita kaysa unahon ang responsable nga pagbalita. Ini ang pahayag halin sa Vice Presidente nga natabo kadungan man sang iya nga pagbisita sa iya amay nga si Anay President Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands, nga napesusubong bangod sa kaso sini nga ginapangatuba nga sa International Criminal Court. Suno kay Duterte, may mga tion nga ginapagwa ang iya mga pahayag sa wala sa husto or wala sa husto nga konteksto agod malaragway kag mapakita siya nga kag ang iya pamilya sa negatibo nga pamaagi. Dugang pa sang Vice Presidente, mas mataas ang kalidad sang balita sa international media, ilabi na sa ila pamaagi sang pagtalakay kag pagpili sa mga importante nga isyu. Ginsiling man sini nga dako gid ang bulig sang social media agod mapakita sang publiko ang nagakalain-lain nga pananaw kag ang aktual nga nagakatabo. Ginakabalak-an man sang Vice Presidente ang nagaabot o kon nagabag-o nga character sang pila ka mga Filipino nga mas ginhatagan pa sang bili ang kwarta kaysa sa mga positibo nga prinsipyo. Ginaagdaman ni VP Sara Duterte ang publiko nga padayon nga tagaan sa importansya ang kabayanihan, disiplina, pagkamaisog kag ang integridad. Well, kung ganyan ang kung hanggang dyan lang ang kakayahan ng journalism sa Pilipinas, then hindi talaga uunlad ang ating bayan. Kasi kung makita mo ang international media, paano sila mag-present ng balita, paano sila naghahanap ng mga bagay o mga aktibidad o mga pangyayari na ibabalita, napakalayo ng kalidad ng journalism sa ibang bansa ikumpara mo sa atin sa Pilipinas. Sa atin sa Pilipinas, nakita nyo ang example kung paano maglahad, mag-present ng balita ang ating media outlets. And unfortunately, kung gagawin talaga natin araw-araw na Diyos ang pera, wala talagang pagbabago na mangyayari sa ating bansa. Sa journalism man, sa mainstream media man, o sa iba't ibang aspeto ng ating bayan.